Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Yari ang Balita, Banat, Bulig. Tiri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Odto, Pilipinas! Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon BBB magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-13 na sa bulan sang Enero tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kaginan sa sining adlaw? Magapasundayag naman ang inyo sining palatuntunan tubtub kita sa taglalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita non-stop nga mga informasyon ang inyo sining mabatian gikan sa aton sining mga action reporters. Handa na sa pag-file sa natipon nga mga balita lokal kag nasyonal ang inyo sining mabatian sa dili ginamang madugay. Plus ang aton sining mga local and national issues na lontaman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamustang mga kaaksyon ta dira sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod?
sa mga banwa kag syudad sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Kag tubtob sa Negros Oriental man kag sa bugos nga Region 6. Ang masubo-subo dito sa bahin sang Tagaytay kag iban nga mga kaiping nga mga lugar nga ginabasyadahan sang asful gikan sa Taal Volcano. Mga 75 ka mga volcanic earthquakes ang na-record na since nga nagbugah ini sang asful ang mayon ang Taal Volcano. Ibalaon ta na karon mga kaaksyon sa latest nga pagpangalagad diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga ton sining nga mga chopper nga nagamaniho sang mga taxi, ilabi na ang mga operasyon tulong task group ta sa sining mga inoras. Wala untat man nga lambiyong diri sa palibot sang syudad sa Bacolod nagapangita sang pasahero lamang may bitbiton karon sa ila sining nga pagpauli. Sa kinanda nako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkapod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa mga LGU sa Negros Occidental ginapalerto ni Acting Governor Ferrer bangod sang Taal Volcanic Eruptions. Balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Councilor June Gamboa nagpahayag nga urgent nga mapasar ang ESF ordinance sa siyudad sang Bacolod. Balita naman sa Bacolod City Police Office, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, droga isa sa ginalantaw sa Police Station 4, motibo sa pagpatay kay Barangay Kagawad Romeo Canlas Jr. sang Barangay 2 matapos ginlutang ini sang Sabado sang gabi sa Barangay 26. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, 98 ka mga personel sa Nokpo Headquarters ginpatigayon o kung ginpaidalom sa surprise drug test subong nga adlaw. Balita naman sa kay Aksyon Artay Hopon sa Special Assignments. May balita kita karon dugay-dugay kag sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Safety, Security, Environment Numbering System para sa mga mananagat hugot nga ginpatuman sang Philippine Coast Guard. Balita naman sa kay Aksyon Brian Morden, handumanan barangay kapitan magapadala sang sulat sa LTFRB kag mag-request sang unit sa Valyacar Transit kung hindi magbiyahe tubtob las 10 ang gabi ang mga dipasayro nga sakyan sa mga salakyan sa barangay Handumanan. Ano kuno ini ma-request sa Valyacar Transit? Ay na nung way nagid sang mihura dira. Ano blang transportasyon sa Handumanan? Hindi takinsindi ni nga Valyacar Transit yung i-request siya sini. Ay, oo. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Percival Villamor. Ini may kang tanan sa senior citizens pilason matapos makabunggo ang ginasakyan nga motor sa pader sang simbahan. Balita naman sa kay Aksyon Nonoy de la Cruz sa siyudad sang Sipalay, manager sang isa ka resort sa siyudad sang Sipalay, ginlabo. Balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, wanted nga persona nga 16 ka tuig na nga nagapanago sa kaso
nga murder arestado. Balita naman sa kay Arnolfo Salmorin gikan sa siyudad sa San Carlos kag Calatrava area. PDEA Region 6 nagpatigayon sang bypass operation anom ka mga suspect ngayara sa drug den gindakop sa San Juan, Barangay 5, siyudad sa San Carlos. Balita naman sa mga national, balita sa national, 75 ka mga volcanic earthquake nga na-record sa Taal Volcano. Balita naman sa may kangtanan sa palayag ni Presidente Duterte, nagbalik Manila matapos nga na-monitor ang aktibidad sa Bulkan Taal. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diniginawang manugay, mahina ang kalaban. But before sinayari ang resulta sa aton sining nga unang draw sang small town lottery o STL, karon nga adlaw January 13, 2020. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta 36 kag 25, liwat 36 and 25. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian.
istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkaintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:56 ang aton oras. Standby na sa dilig lamang manugay mga sunod-sunod nga mga reports ang inyo sining mabatian gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. But para sa complete nga management sa inyo liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kayang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay. Iniman ang may mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants. Pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na kada adlaw. Mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag sarangman mabakal ina online. Kag pag-deliver sa inyo sining puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani magpadala ng mensahe sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:58 ng aton oras. Samtang araga timo-timo ng halos kalabanan sini, diri kitanay sa mga dalagko nga mga balita nasyonal. May kangtanan sa 75 ka mga volcanic earthquake nga na-record sa Taal Volcano as of this broadcast time. Kag Presidente Duterte nagbalik Manila matapos nga nag-monitor iniman sa dalagan sang Bulkan Taal.
Yari ang kaundan sang report gikan sa birthday girl upod kay Aksyon Dorel Cabato. Halin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Sa detalye sa ning balita national gikan sa kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dorel, happy birthday. Alright. Thank you so much with Action Rex. Kag sa taron nga mga nag-greet sa atong subong adlaw. Okay. So, sige, balita na Action Rex na gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ari update kita na yo sa isa ka dako ganyan insidente nga nagluntad kahapon amoy ning phreatic eruption sa nga Taal Volcano. Kay man sa karon naglabot na sa 75 ang na-record nga volcanic earthquake sa nga Fivox bagod sa pag-alboroto sa nga Bulkan Taal kahapon. Base sa pinaka-latest nga Taal Volcano Bulletin sang Fivox, sa 75 nga pagtayog 32 diri ang mayara sang intensities. Na-record ang intensity 2, tubtob intensity 5 sa Tagaytay City, Kabuyaw, Laguna, Talisay, Alitagtag, Lemery, kag Bawan sa Batangas. Las 2:49 naman sang aga kag las 4:40 o 28 sang aga na record ang magmatic eruption sa bulkan. Nagapabilin man sa gihapon tubtob subong sa alert level 4 ang Taal kag suno sa Fivox. Posible sa gihapon ang mabaskog nga pagtayog sini sa masunod nga mga inoras o kon mga inadlaw. Samtang pinaka-latest naman sa karon nagpaandam diri ang acting Manila City Mayor nga si Hani Lacuna Pangan sa mga negosyante nga nagapamintaha sa presyo sa nga face mask, partikular ang N95 nga mask. Sunod kay Lacuna Pangan, nakalabot sa yatatapan ang mga reklamo nga nagtaas ng presyo sa mga N95 mask sa nagkalain-laing nga baligyaan sa Manila. Gikan sa 25 tubtob 30 pesos kada isa, naglambot na sa 200 pesos ang presyo sa karon sa N95 mask. Tigin man doan ni sang acting mayor ang Manila Bureau of Permits kag Manila Licenses Office nga magpatigaan gid sang inspeksyon sa mga negosyo nga nagabaligya sang N95 mask. Samtang ang presidente naman naton sa karon nga si Presidente Rodrigo Duterte ang nakabalik na sa Manila kag karon naga-monitor sa lakat sa nga Taal o kung Taal Volcano. Sunod diri kaya Senator Bongo, personal mismo nga ginamonitor sang presidente ang kahimtangan sang nagaalboroto nga bulkan. Ti sa picture nga gin-share ni Go sa iyang Facebook, makita niya ang presidente nagatamwa gid sa bintana sang eroplano kag nagalantaw man ginausisa ang palibot. Sunod kay Go ang eroplanong ilagin sa ni Duterte ang naghugpa kaina sang aga dito sa Manila. Tingwan ko no kagapon yung tingwan sang presidente nga magpadulong ko tani sa Manila apang wala madayon bangod sa madamol nga aso kag abo nga ginbugaman sa nga bulkan. So mga dugang sini nga update angot sa pag alboroto sining bulkan Taal sa pila naman ka public affairs programs sang Aksyon Radio Bacolod. Pero anong latest to Aksyon Dor? Sige pagyapon? Yes, actually, sige pagyapon Aksyon Rex. May mga linog ang Aksyon Rex nga nagaluntad sa mga malapit nga area. Nagapadayon nga pa Aksyon Rex ang mga volcanic earthquake dito sa Taal. So madamo na subong gani ang nahalitan kag pila ka mga masks subong Aksyon Rex sold out na. Paubos na? Yes, especially ini nga N95 mask. So tani man sa mga negosyante hindi lang mag-take advantage. Nga from 30 pesos, himuon mo tag 200 pesos ang mask. Bulig na lang sa palibot. Bulig lang tani. Galing kayong ibang tutuod, negosyante gid no nga hindi man sining tanan nga negosyante. Pero may mga negosyante gid to yang ganegosyo gid ya ginapasakaan gid nila. Yes, golpeada makamot tag 30 pesos, golpeada saka 200, pila na tani kabilog. Nano. Ay, tika bay pa nga hindi lang tani amo sina. Gina-monitor na subong sa gobyerno. Mga pila nang evacuees dito? Sa latest kay gina-Action Rex mayara sang 25 ka family. Sa Talisay naman niya dito sa may Batangas, mga 9,000 na Action Rex. Lain-lain ang mga record na Action Rex. Makatika tamo gid sang mga evacuees sa karon. Kang iban gina ano gid sila. Dapat hindi magstay 14 kilometer
halin sa Bulkan Taal. Yes, update kag balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB, Aksyon Dorel Kabato sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Birthday girl sang Aksyon Radio. So happy birthday sa liwat kay Aksyon Dorel Kabato. Matapos ang balita ni Aksyon Dorel, kadtuan tanan gilayon ang balita gikan sa aton sining mga sa mga Aksyon reporters ta. Out of town standby anay, gakarakasa sila. Pero pagkarunan ta kamo anay, unahon ta ni anay ho. Kaya karon mangurob ni siya daw, taal volcano nga daan ni siya. 98 ka mga personnel sang Nokpo Headquarters, ginpatigayon sang kung ginpatigayonan sang surprise drug test subong adlaw. Di kamusta ni sila? Yari ang kauna sa report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex kapin 98 tanan ka kapulisan lakip na ang tatlo ka non-uniform personnel nga na destino sa Negros Occidental Police Provincial Office Headquarters. Ang ginpatiyunan sang surprise drug test subong nga adlaw nga ginconduct man sang Nokpo Provincial Crime Lab. Tisunod kay Public Information Officer Major Edison Garcia, ini ang kabahin sang programa sang Police Regional Office 6 nga Sustained Reformation, Internal Cleansing kag Proactive and Smart Policing. Dugang pa ni Garcia, luyag man ipasiguro ni Provincial Director Colonel Romeo Baleros nga mapabilin ang disiplina kag masiguro nga wala naga-intra sa illegal nga droga ang mga personnel sang Nokpo. Naibaloan tanan nga personnel gikan sa Intelligence Department kag Drug Enforcement Unit ang ginpatigayonan sang drug test samtang randomly pick naman sa iban nga departamento. Kadungan sang Nokpo HQ Action Rex, nagpatigayan man sang drug test ang Himamaylan Police Station kag San Enrique Police Station. Ako na muna hindi lang ninokpo Aksyon Eden. Correct, Action Rex, hindi lang Nokpo. Kaupod sa mga police station ang Himamaylan kag San Enrique. Matapos ang duha tugtog o kung tatlo ka adlaw, mahibaluan ang resulta sang among drug test pero madumduman sa pila ka beses nga ginpatiyan ang surprise drug test sa kapulisan sa idalom sang Nokpo. Wala man sang may nag-positibo. Pamatinaton si Major Edison Garcia. It is the program of our provincial director ensuring the internal discipline, lalo na doon sa mga anti-illegal drugs operatives natin, Intel at saka DEO, no, para ma-ensure na they are following the procedures. Kasalukuyang ding ginaganap yung drug testing sa Himamaylan and San Enrique police stations. Sir, after pila na ka days ang result? More or less siguro, ma'am, mga 2 to 3 days ito. Yung random natin, if I'm not mistaken, hindi man wala pa man tayong reported positive yung last na random drug dito sa Nokpo. Balita sa Nokpo ang ka-action ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eden, kadtuan tang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. May kang tanan sa palayag ni Councilor John Gamboa nga urgent nga mapasar ang ESF ordinance sa siyudad sa Bacolod. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, luyag ni Bacolod City Councilor Wilson John Gamboa Jr. nga mapasar sa madaling nga panahon kon urgent ining ginadusol sa nga proposed ordinance nga nagatukod sang African Swine Fever kon ASF ordinance ang Bacolod City Action Rex sa takdalas Jess subong aga si Gamboa ang author sa nga proposed ordinance na nagpatigayon sang public hearing diri sa may session hall sang SP no regarding sining iyang proposal. Action Rex sa gintambungan sang City Veterinary Office, City Agriculture Office, Representative
representative from AVM Bernardo Slaughterhouse. Hagiban pa nga mga natungdana nga hensya. Susunod kay Gamboa, gin kasugtan sa mga nagtambong sa hearing sa mga resource persons nga mapasara sa madaling nga panahon ng proposed ordinance nga ginadilian ang pagpasulod sang pork ag pork products gikan sa iban nga lugar Aksyon Rex. Tugtog nga mayroon na sang clearance sa Aksyon Rex nga safe na kaunon ang mga produkto sang baboy gikan sa iban nga lugar diri sa pungsod Pilipinas kag sa iban man nga pungsod. Nagsosyon si City Veterinarian Maria Aguida de la Torre nga mangin kabahin man sang patukur nga ASF Task Force sa syudad ang pila ka mga national government nga mga offices like Civil Aviation Authority o Philippine Coast Guard, Department of Trade and Industry o DTI, kagiban pa Aksyon Rex. So sunod kay Gamboa ang masunod sini nga tikang pag-obrahon liwat ini magapatawag sang another public hearing sa mabot nga January 21, 2020 sa agad sa gihapon. Upo naman diri Aksyon Rex this time ang mga barangay officials kag mga representative man sang nasambit nga hensya sang gobyerno. Aring tingog ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. We will be i-include na nato ng mga national agencies. Okay. Now, we have agreed that we will pass this ordinance as soon as possible because time is of the essence. And this is in support also of the ordinance of the province. And wherein makita kita sa aton man nga task force which will regulate the entry as well as prohibit prohibit gidya the entry of this pork from outside permanently for until such time nga there will be clearance from the task force that it will be safe for us now to allow entry of these items to the city of Bacolod. May next na pang public hearing? Yeah, ang next public hearing ko will be on January 21, Tuesday na siya, 10 o'clock. Aksyon Rex kay Nay saman sa mga nagpabutsyag ang representative from ABM Bernardo Slaughterhouse, si Ma'am Glory D. Cometa, ang ila sa nga plant manager nga nagpalayag nga kon mahimo in kaso nga magsulod gid man ang ASF diri sa mga syudad sa Bacolod ang mga ma-confiscate nga mga karne sang baboy hindi na pagdalon dito sa ilang planta o sa ABM Bernardo Slaughterhouse kay usually kung may mga hot meat nga makompiskar ang task force Butagoy dito na Aksyon Rex ginalubong o haboy abi ginalubong dito sa may AVM Bernardo Slaughterhouse. Susunod sa iya in kaso nga may ma-confiscate nga pork products nga mayara sang ASF, mas mayo nga dito na sa may sanitary landfill sang barangay Pilisa iga haboy para hindi man ma-contaminate ang pila ka mga baboy dira nga ginadala sa ila planta nga ihawon. Aksyon Rex. Balita gikan sa Bacolod City Government sa Tanang Aksyon niyo, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, kaduantang balita ni Aksyon Brian Morden sa bahin sang Special Assignments and Research Team. Ini may kang tanan sa Inimay kang tanan sa tanan nga mga flights ang eroplano padulong sa Manila nagapabilin nga kanselado tubtob las 12 sining nga odto suno sa Public Information Officer. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Art Taihopon. Aksyon Art. Sila do tubtob alas 12 sining nga odtong tanan nga outbound flights tanan nga eroplano nga may ruta padulong sa Metro Manila wala biyahe karon nga daw tubtob alas 12 mo lang latest advisory Aksyon Rex nga ginapagwa karon sa Kaap baseman sa Danabaton nga advisory gikan dito sa National Office ng Kaap. So ang tanan nga mga flights nga affected labi na gid ang sa iyas ang Cebu Pacific mayara tatlo ini ka mga flights 5G474, 5G476 kag 5G486. Wa ini siya nagkabiyahe kag ang Air Asia kapadulong man sa Metro Manila amo ang 603 MNL
Bacolod Airbus 320, 604 nga Airbus 320 ang wala man no na kadayon kagiban pagid nga mga flights ang tanan nga mga eroplano. Now sa gihapon ini epekto sa ginatawag Pila ka bilog ang sa Bacolod lang na nga area? ang Bacolod nga pagwa to ang mga flights nga way gid agwa halin pa kay na or kagabi pa. Oo. Way gid sila gintugutan kay bangod sa kanamol sa ngaso kag budlay dito maglanding sa airport pagabot sa Metro Manila. In fact, halin man kay na sa ngaga waay sang flight halin sa Manila pakadto diri sa Silay Airport. Why man sila gintugutan. So, ang advisory sang kaap, mag-contact na lang ang mga pasahero sa ila sining mga natungdan nga mga airlines nga ginasakyan. No? Kung ikaw, abi halimbawa Philippine Airlines, contact lang sa Bacolod Station nga, sa telephone number 436-5773. Sa Cebu Pacific, pwede sila magka-contact sa Bacolod Station sa mga himataw pamilya dira nga gusto magpa-rebooking kay matapos ni rebooking gid sa schedule 0998-840-2920 amo nang number nga pwede niyo tawagan kag AirAsia 435-2079 ini nga number sa ibutang pa ni karon sa Facebook para at least makita sa mga passengers no. So karon nga to ang hasta alas 12 advisory ulaton pa nila karon sa hapon kon bala mayara sang latest nga panugyan gikan sa kaap dito sa national kung anong advisory pero ang mas labing maayo so iya sa kay kaap Silay Bacolod Silay Airport Public Information Officer Ma'am Ophelia Leonardo, contact na lang kamo sa natungdan nga mga airlines agud nga mayara sa advisory to be exact sa mga flights ninyo kon bara tugutan na sini nga hapon pero as of this broadcast time until this 12 noon wala sang flights nga ginatugutan makalupad alin sa Bacolod Silay Airport padulong sa Metro Manila. Yaring confirmation kag palayag ni Ma'am Ophelia Leonardo ang PIO sang kaap. All outbound flights from Manila are still suspended until 10 a.m. Ang outbound from Manila, o di gito sila wala gito, halin dito sa ila, no? Ang inbound naman niya, flights to Manila, halin dire, pakadto dito, suspended man, sir, until 12 noon. Due to Taal volcanic activity. And then, ari man di sir sa dalom, for flight inquiries, tawag ka sa Philippine Airlines, Bacolod Station, Cebu Pacific, arada tanan ang ilang mga contact numbers, sir. Kadtugid ang tanan nga pasahero sa ila for para maakomodar sila. Oo. Kay ma-rebooking gid ni sila eh. Ang budlay sini ang may mga international connecting. O ang bugid ang mabudlay. Kagapon wala pa sir, pero as of sang gabi na wala na. Nag-start na tuya sa gabi nga wala na sang flight. Cancellation of flights na. Amo ang confirmation sa Public Information Officer diri sa Kaap Bacolod Silay Airport. So sa mga pasahero, suggestion sa Kaap, coordinate kamo sa inyo natungdan nga mga schedule kon mga airlines nga dapat sakyan para sa inyo man nga reference. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo hupon una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Arta Yuhopon, balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Art, kaduan ta si Aksyon Brian Morden. Inimay kang tanan sa palayag sang barangay kapitan sang Handumanan. Magapadala sang sulat sa LTFRB kag magapangabay sang unit sa Balita Transit kung hindi magbiyahe tubtob las 10 sang gabi ang mga dipaserong salakyan sang barangay Handumanan. Uy na lang na pangislid ang kapitan alin sa adlaw kagabi da sang Balita Transit. Yari ang kauda sa report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Din si Aksyon Brian. Aksyon Brian. Oh, why man eh? Oh, dali gilang kay gina-check tanay. Ara sa tao. Utod sa. Tinigo siguro sang erupsyon. Dali gilang kay balikan ta si Aksyon Brian Morden. Ini may kang tanan sa palayag sang barangay kapitan nga baga padala sang LTFRB. Ma-request iya kuno unit sang series bus liner. We have Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian.
Aksyon na Rex mapilitan si Barangay Kapitan Handumanan nga si Ricardo Danoy, no? Hindi Yanson, kundi Danoy, nga magpadala sang sulat sa Sabi ko, Ricardo, yan. Danoy. Guli. Magkapadala sa sulat sa Balita Transit? Una, sa Land Transportation and Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB. Kasi kung franchise ang paghahambalan, LTFRB pa ang ahensya nga dapat gidangpan kag rota Aksyon Rex. So, sunod sa iya, una, ipadala sa LTFRB kag mag-request man siya sa additional nga unit sa linya sa Balita Transit kung ang mga driver nga nagabiyahe dira kag mga operator sa mga salakyan sa Handumanan Libertad ang hindi magbiyahe tob las 10 sang gabi. Aksyon Rex amo na ang iya sininga pagpangangkat sa mga operators kag mga driver nga gin-meeting niya na sang nagligad gid lamang nga adlaw nagkakaina may gin-discussan pag additional upod siya sininga mga tinawo dira sa barangay hall mismo. So kay Danoy, ina lang ang sabat kay way nagiman sa ibang pangadang diri sa syudad sa Bacolod, pero inahimuon niya lang kung hindi gid magbiyahe sang maayo ini mga operators kay driver nga ini. Pero kung ara man lang sila kag nagpasugot sila sa iya sininga hingyo nga tob las 10 or sobra pa na gani, so ipaiway niya na ang pagpadala sang sulat sa LTFRB kag Balita Transit. Nakita niyo man dito Aksyon Rex nga ang problema may mga driver nga nagapalahuway na gid man tagalasay sa gabi nga ululuntat na ang iban dira pabiryado ang mga salakyan. Ang pila pagid karason nga nakitaan man ni Danoy na palayag man to sang ligad gabi ni Undok Secretary General Digo Malacad ang guba nga dalan nga ginakayog yapon nga mo nagapadilatar sang biyahe sa mga salakyan pakadto pakari diri sa Libertad to Handumanan to Libertad. Aksyon Rex amo na mga rason nga nakita niya. Pero kung damo ang unit, posible nga hindi gid amo na pang matabo nga nagapila sa kada gabi. Nara gid man pero hindi magkalataman ang mga pasahero. Ang adaan to sige patrya obra sa muna. Ang over mo din sa piya. Dati alas 6 sa untat na biyahe. Okay. O dito sa biyahe kong gabi. Assure ko sila na kung gusto nila na hindi ko mareklamo sa LTFRB, mag-prepare sa kapit of that evening, mga biyahe. Okay, man. Or else, ipagkakasamat kung pa-reklamo ko sa LTFRB. So namin i-action radio Brian, kaya ang istorya ko bigya, mga presidente si operator. Amo na, Facebook ako na ko sa Manila, yan itin ko kasi mo, pag ginaharapal ko na pabalo ka ako mga workers, na amo rin ko ang ginabot namon. I see. So anong response ang... Dali lang kay nautod si Aksyon Brian Morden. Dali lang ha kay dial ta siya nay parte sa sining pangabay ni Barangay Kapitan Danoy sa LTFRB kag mag-request ini sa part sang Balita Transit. Web Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian? Yes, Aksyon Rex. So, gipamangkot naman siya ganing sa hindi nakapsablag nga basi maka-problema kada kung mag-request ikaw sa Balita. Suno sa iya, ti ipagi kung tanan sa husto nga proseso para hindi man siya pagbalikan kag may ara man niya sang rason labi na gid ang paralyzed iyang pagbiyahe sang pumuluyo dira sang Handumanan Felisa kag iban pa nga dira ang ginasakyan Handumanan Libertad. Aksyon Rex. Pero ang Balita Transit ni inkaso matuman isang request yan Amo pa nang iyang ngalan tawan Aksyon Rex kung magatuman o kung hindi kido damo-damo ning i-request niya. Dapat guro kuno niya nang Balita Transit na may mga ruta na sila iya. Yes, may ruta man sila nga ilaman. Tisig mangkot ko siya gan. Isling ko kasi maka-problema kadakap. Siya di man kung magpabiyahe di sila kung hindi maagi sa husto nga proseso. Ilabay niya kit sa proseso para hindi maglamot sa punto nga basi magkinasuhay pag Aksyon Rex how. Gani man. Nga kadamo sang kadamo. Pwede na mapersigir ng mga di ba tricycle kag di paserong salakyan. Pwede na da maparuta. Bisan taxi pa na da.
Yes, Aksyon Rex kay sa nakitaan da kundi duwa ni ka grupo da no alihis kag mansilingan ini nga way mga to sobra man sila isa ka gastos mo nga mga salakyan dira nga nagabiyahe. So hindi gid man 100% nagabiyahe adlaw-adlaw kay bal niya may nagaabiriya gid man siya pruti nga kalambot ya tag pulo walo na lang kung gabi Aksyon Rex. So nagapahuway ang iban nga mga driver. So nagkomiter man to kunong iba nga ti mabiyahe sila kay mo man to kunong pressure niya mo kag ayo niya. Kaya kung hindi, manugid siya sa LTFRB, kabalo naman pa nga kung mag-bal ka nga, way ka nagbiyahe na 24/7, dapat niyang biyahe sa mga jeepneys nga ini. So, posible nga masikakasan sa prangkisa dira or kasuhan man ang mga operators nga wala ka nagabiyahe para sa public service Action Rex. Amo ang balita gikan sa Barangay Handumanan, Action Brian Moderigo report una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden, balita gikan sa area sang Barangay Handumanan. Ilang taon tani kay problema ginang barangay official sang Barangay Handumanan kung anong mahimo iya sini report sa LTFRB Cup kung hindi sila mag-akto sang sining pangabay dira kag naga problema ng pumuluyo parte sa biyahe ti amo na ning tiyempo siguro nga pangitaan ta sa second solusyon ang ining problema ta. Matapos ang balita ni Aksyon na Brian Morden kadtuan ta si Aksyon Alvin Graba. Safety, Security, Environment Numbering System para sa mga mananagat. Hugot nga ginpatuman o kung ginapatuman sang Philippine Coast Guard. Yari ang palayag kag report ni Aksyon Alvin Graba. Gikan sa Philippine Coast Guard, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, ginumpisahan na sang mga katapos ang Philippine Coast Guard ang Safety, Security, Environment Numbering System sa tanan nga mga motor bangka nga mga palawod kag mga panagat sa coastal water sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod diri kay Philippine Coast Guard Negros Occidental nga commander si Lieutenant Commander Johnson Benjamin ang tuyo sining security numbering system sa tanan nga mga baruto kung pump boat ma-identify kung ang ining baruto o kung pump boat Action Rex taga Negros o kung hindi. And dugang pagid adri ni Benjamin mando man ini Commander Joel Garcia sa tanan hindi lamang sa tanan nga mga commanders diri sa Negros kundi sa bugos nga Pilipinas kay this time Action Rex gin-acknowledge sa nga Philippine Coast Guard nga ang tanan nga mga coastal barangay mangin force multiplier na sa nga Philippine Coast Guard and diri na Action Rex sa ila nga mas mahapos pa mabuligan ang tanan nga mga Philippine miyembro sang Philippine Coast Guard to identify o kung ma-identify ining mga motor bangka kag mas mahapos pa sa mga motor bangka monitor kung bala ini taga Negros o kung hindi kung pangayaw o kung hindi kay may color na Action Rex. Kaya anong purpose ni? Ang purpose diri nga maibitar Action Rex ang pagsulod sang mga kontrabando ilabi na ang illegal nga droga. Oo. Amo ning ang pinaka-main purpose diri. Meaning nagpakahapos sila. Oo, kay butangan na kolor nga puti kung baruto. Pagkakita nila sang puti to, alin niya taga Kuan taga Negros ni. taga Negros ni pero way sa kibalo nga pangayaw na tugli paputi-puti lang. Paputi-puti lang pero may numbering system naman sila Action Rex mo kunti puti ang kolor sa baruto. Kadamo sang mga tinawon nila amo ginang himuon sina color coding pa. Kay may bago sila Action Rex butang pa nila na kunti kay kung may mga numbering na puti ang kolor butangan abi ang lawas abi sang o kon portion sang baruto o kon pump boat nga butangan sang numbering ang ini nga letter kag number Action Rex masulod na sa database sang Philippine Coast Guard para mas mahapos pagin ma-identify kung bala ini taga Negros o kung hindi kay amo nang sa siling na nga suno sa iya maibitar diri ang pagsulod sang illegal nga droga considering nga isa diri sa ginapamangkot masami sa Philippine Coast Guard nga ang nakasulod abi ang illegal nga droga ti kung may ara gid man Action Rex sunod ni ka Benjamin nga may ara gid man halimbawa nga magsulod diri kag hindi kag wala sa wala nakita sa database Action Rex pwede na nila ini usisaon
kag imbestigaran kung din halin ang ining motor bangka. Ari Aksyon Rex ang pahayag ni Lieutenant Commander Johnson Benjamin. Security, safety, environmental numbering system sa mga coastal barangays. Kay T. Baloka, amo ni siya ang ginasuspetsuhan niya gadala sa mga illegal na mga droga diri sa aton sa Bacolod. Kaya amo na gina-intensify namon ang engagement namon sa coastal barangays. Ang mga bangka ginapinturahan namon sa Coast Guard numbering para ang hindi wala numbering ang mga bangka nga kadto dire, kundi questiono naton siga interrogahon kung base sila na mga suspected kadala sa mga illegal contraband. Tapos ang amon strengthenin sa coastal barangays balang aging sila namon force multiplier. So ginapa-intensify sa aton commandant na tanan ng mga bangka diri sa bilog ni Negros, bilog ng Pilipinas man-numerohan na. Kaya nag-database sa mga ginobra sa buong ginadevelop. So ang subong antras tanan ng mga motor bangka mapinturahan kag manampiran sa coastal. Aksyon na Rex ang pahayag ni Lieutenant Commander Benjamin. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:29 na. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon tadira, may tisi para sa alkaline base nga vitamin C. Para ni sa ginaubo, ginakataro, ginatrangkaso. Isa ka vitamin C ang kinanglan sang lawas ta. Immunity booster ini, pampabakod sa ngaton sininga lawas. Batok sa mga balatian nga masamilang ginabisitahan kita ini. Pero kung may tisi ka, di na sa magsalikat trakasin mo, no? May tisi isa ka alkaline base nga vitamin C. Nami pagidis ang may tisi parisan mo Santon Plus Herbal Capsule, no? Kaya ang Santon Plus Herbal Capsule amo ning nagapanunaw sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta, hubag, cyst, tumor, goiter, kagiban pa. Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sina, no? Mabakal ining duha ka mga produkto ang may tisi kag Santon Plus sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man mabakal ina online. Kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kung di ka magpadala ng mensahe o kung mag-order sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga kaaksyon tadira, Malakay Finance Corporation, base nagakinanglan ka mo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, last 12:32 sa aton oras, 12:32 na mga kaaksyon. Antes sina may lang pag-monitor sa kay Eddie Laos, dra sa Cantong, Victorias, kay Edwin Pineda, kay tayo na Rowes Amar, may lang pag-monitor, kag kay Rona Paulmitan, nagatamyaw lang sa Banaya nga si Ronel Paulmitan sa isyo Kawayan. Ayos. And kay Lida Bagyos Anastasio, wala nga pag-monitor kay Mr. and Mrs. Rodrigo Bagyos from Barangay Kamalobalo, Hinigaran.
Monitor kami diri LA Trinidad, Benguet. Okay. Sige. Thank you so much, Gid. Lida Bagyos Anastasio. Kay Saide, may lang pag-monitor. Kay Eduardo Cagdiday Osente. Always naga-monitor sa imo. Kay Mildred Bayot, sila Soy-Soy Kagdinden. Ayos, dagang salamat, Gid. Kay John Arquillas, kay Mary Jane Salodares, may lang pag-monitor. And nga pangamuyo lang ta sini sa mga tinion nga nagakatabo sa aton nga kalibutan. Gani man na. Importante magka-pangamuyo kita, no? Kay Andy Indoma Salodares, happy birthday lang kay Aksyon Dorel. Wala gid tada, mayara. Alin sa kay Andy Indoma Salodares. And sa kay GC Rombines, nag-monitor lang sa Cyprus. May lang pag-monitor kay GC Rombines. Kay Angie Mayuno, may lang pag-monitor sa Greensville 2. Ernie Flora kag RG. Salamat gid sa nga madamo permi kami gapamati di. Thank you so much Angie Mayuno. Kay Jomong Caltorilla, Madam Elizabeth Malaka Gamala, kay Gian Resisio, Embong Jo Campo, kay Mr. Milili Oligo, dara sa Barangay Tangob, no? Nonoy Flores o monitor man. Kag greet lang si Papang Melco Gonzales ang La Granja, La Carlota kag Advance Wishes sa kay Idsel Toto Badules sa kasal niya sa January 26. Sa Rialin Kawayan tanan nga kaupod sa obra imbitado. Ba puwerte ha. Puertis Nonoy Flores ni. Mary Grace Eugenio Fermin may nga pag-monitor kay Erjan Ababaw, no? Erjan Ababaw. Ga-monitor sila sa Tanay Rizal sang programo. Okay. Greet ko lang pamilya Martisano sa Barangay Inapoy, Kabangkalan. Kaya pamati gid sa imo nga program. Aldrin Limaco, may lang pag-monitor Toto Aldrin. Dira sa Ninas Rose, Manukan Country. May lang pag-monitor kay Toto Aldrin Limaco. Kamustang sukit na, no? Nathaniel Novilla Garcia, may lang pag-monitor dira sa Talisayo. Nathaniel Novilla Garcia. Leonila Tarosan, may lang pag-monitor kay Cresanto Orbista. Tanan sang Masaling Kawayan, si Nanay Gamonitor Subong Rosita Orbista, salamat gid. Sherilyn Oro Javier, may lang pag-monitor Sherilyn Oro Javier. Giselle Bernisto, may lang pag-monitor si Bibi Mora nga gatambay sa Kamalig namo, naga-monitor sa Aksyon Radio. Salamat gid Giselle Bernisto, Susana Malacaste. Kagatamyaw lang sa nagamonitor si Charlie Malacaste ho. Kagtamyaw ko lang pamilya Barito sa Calatrava. Ayos, dagang salamat. Jovin Palay Dilucanog, sang Tugis Sinigaran. Ronero Bless, may lang pagpamati. Kag kay Alio Dizon, may lang pag-monitor, no? Pamilya di Makutak, Tubilya, Talaver, kag mother-in-law ko, Watson. Ayos, Aliyo, Dison ang panamyaw. Evangeline Songgahid, may lang pag-monitor man Evelyn Songgahid. And Giselle Bernisto, natamyaw lang sa tatay niya, si Gerardo Bernisto, bana ko nga si Milo, kag mga bata ko si Milay, si Ambo kag si Melody. Ron Bautista, may lang pag-monitor sa pamilya Bautista sa Hacienda Merced, Barangay DASB, Pontevedra. Maria Luz Grijaldo, Makunat, may lang pag-monitor. And Heaven, good PM lang, no? Thank you so much, Gid. Salamat, Gid, sa pag-monitor. Raymond Beliesa, ga-monitor man, field guard sa Hacienda La Carlota City. Ay, pwede ha. Raymond Villesa. Gilbert Arcona Soberano, may lang pag-monitor dala sa Saudi Arabia. Raymond Villesa, okay, tamyaw na siya. Si Christian Roa, dala sa Victoria. Si Ariel Sumbilia, kay Tataya Randy Sumbilia, naga-monitor man, subong salamat gid. Parang Lito Hipaya ho. Ayos pre, parang Lito Hipaya, may lang pag-monitor. Kay Dino Alik, may lang pag-monitor man kay Raymond Teroy, Alog Karoy, anong Karoy-Roy ni? And Family Munoz. Gina-in-check mo ko
Kay Nining Abiliar o ang kagayliya de la Cruz Dalisay may lang pag-monitor, no? Paring Mark kag Ems Magbanwa. May lang pag-monitor paring Ems kag Mark Magbanwa. Paring Mark kag Ems Magbanwa. Kuan ako, sala na ako. Paring Tip-Tip kag Lerasan. May lang pag-monitor, no? And sakay paring Rinli Marter. Pertino, dala sa Banwasang Valladolid. Paring Renz Cagleya Campuso sa Barangay Sumag. Von Boyads paring Renz. Para buwas na ne. Lakat mo ni paring Renz. Buwas na Martes. Paring Philip kag Tintin Rizaldo. May lang pag-monitor, no? Paring Elmar kag kay Maricoy Trafanco. May lang pag-monitor, no? Paring Elmar kag sa kay misis niya Trafanco dira sa Barangay Alitis. Mansilingan gali, no? Barangay Mansilingan. Pero Filibran may lang pag-monitor man sa sining pagpangalagad sa Aksyon BBB. And sakay sa tanan-tanan na lang nga nag-monitor sa sining obto. May lang pamati sa inyo tanan-tanan. Dali lang ha. Paring Alex Galiho, Alex Payas dira sa Barangay Estefania sa sa Purok Paho 2. May lang pag-monitor paring Alex Payas. Kag sa tunog na nga monitor blaho sa atubang sang barangay hall si Lilian Balagos. Tunog na monitor ni Lilian Balagos. May lang pamati dira. Una sa tabang balita. Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline.
Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Standard time, las 12:49. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan sa sining bahin naka-standby si Aksyon Eric Magbanwa angot sa sining pagpatigayon sang press conference kay na sa mga opisyal sa Bacolod City Police Office. Kag ti drogang isa sa ginalantaw sang mga kapulisan sang Police Station 4 motibo sa pagpatay kay Barangay Kagawad Romeo Canlas Jr. sang Barangay 2 matapos nga ginlutang ini Sabado sang gabi sa Barangay 26. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Right, Aksyon Rex Cantong. Ayo di purma. Grabe nga unat ba? Daw unat sang... Butong-butong. Di, bulkan sang taal. Ayo. It's Monday day. It's our day, Aksyon Rex. May lang nga pag-monitor kay Christine Mendoza kag kay Inting Biboso. Okay. Sa nila naman? Sa Celine Homes, okay. Anong ay si Virginia San Antonio Olpinda pagigaliw, madam, may lang nga pag-monitor dra sa Barangay Estefania sa Celine. Happy birthday lang da kay Aksyon Dorel nga gwapagid. Tiway kita na? Okay. Kualan to, no? Ayo di purma. Sa kwaon? Sa Celine Homes, eh. Madam na kay Madam. Kay Madam Virginia San Antonio Olpinda? Oo, kuha ko na to siya. Ate, sige mama. Mads, sige mama. Mads, kuha ka na, para ka na kay Aguila na Aksyon. Ayo di purma. Lain mag-preparar wala. Wala. Anong negosyo na ako? Si Madam Olpinda, no, why bla mo to sila lang ni balay yung bata. Ito daw ato sa abroad, do liman na kabilog to. Okay. Lima kung tatlo. Tingwa sila daw pensionada sa no? Alaban eh. Okay, ang iyang kabataan na nasa abroad mo. Amo man lang ka muna. Ayo di purma. Wala pa tayo mga senior citizen, kuha na tayo, bato na tayo pensyon. Pati na 60 na tayo, mo na pagbato na sang pensyon eh. Gano'n man. SSS, no? Mo, SSS. Oh yes, Aksyon Rex, no? Grabe man tong sa Taal Volcano, no? Grabe to. Napadapad man sang coverage sang abon niya. Oh, grabe. Ang abon ako sa pagkadamol, galit, no? Oo. Itong ambal ni Captain Liba, ito ba? John C. Liba? Oo, ganun. Grabe rin dala. Ito nakahula na sang
abo ganito ka sa perti Grabe na kapag nga abo. kung okay lang kung mag-ulan siguro nga may dagahay, dagana sa nga tubig, guro, pero kung mag-ulan sa nga drama lang, amo nang pinaka-problema, dahil na putsak kinada mo. Pero kay problema naman, Aksyon na kung magulan naman dati, napotsakin ang guwas na da. Pero maayo na ko nang kunambot ko na tuod lang sila nilang abo salin sa bulkan, to maayo na ko nang himuon fertilizer. Ay Sa na? sa mga tanong mo lang, dumadasi ko nang pagtambok sila mo. At imong kuton tabi si Japanese Soho. Ayo di purma. Kung Diyos ko, no? Japanese Soho. Japanese Soho, giningguwa sa inyo mo ni. At mayo na guro kay do abo man na mo. Amo ganina, abo na sa abo. Mayo na sa kalabasa. Kalabasa Kagukura. Siguro mga talong na di kung ano pa mga dagko, bla aksoreksaw. Ho. Kinanglan nga, ilang eksperimentuhan to na. Okay Kung mayo ang kuan, kung mayo ang kung mayo ang mga ito to sang kuan, mayo na to sang ano ganun ni. Sang sampol Oy. Kung may tutubo may magtubo gid man na. Oo, sampol sang ano na sang bulkan bla. Gani, Iya nga no? po kung makatuod nga mga mayo. Ang iya sila nga dulot, no? Grabe Sa ito, no? ato si matanong ti Bong. Amo na mood lagi ko Ga sa no? sako patong linog subong. Ang kalimitan ko sa dito mga pakta, no? Sa kabudlay gid no? Di dapat may immediate ng aksyon ng gobyerno ta. Oh yes, Aksyon Rex, no? Di bla magkuan bla maglala pa dapat kun ano aksyon dayon. Aksyon agad, no? Para nga makabuli kita sa aton sini nga mga Damo gito yung subong nga piktuhan niya kay bisan sa balas lang grabe itong abuto. Oo, grabe ito sa kabudlay gid. Sa muna nga kinanglan kita magpangamuyo kita may bulkan man tadi Aksyon Rex. Bulkan sa? Kanlaon Ayo di purma. Bulkan sa dughan. May bulkan rin sa Kanlaon, no? Oo. Kanlaon, na balantaya man ang bisa Gani gangurob man isa kung kisa mo. gangurob sa tang usaman si budlay man. Di mamabalaan eh. Oh, tingbaw ka pa pangaparayo. Nagaling ka tingato niya bulkan to kadamo sang sulungawan diya mo. Sa din ang sulungawan niya? Ara sa may kuan sa mambukal. May sulungawan ta? Pwede ka takapaligo ka rin da. Nangasupre. Oo, pwede ka takapaligo. Oo, may mga aring-king ka, bulong ng asupre mo. Gali? Oo, aring-king. Tingala ko nagpahulong ko to. Nagligad sling. Aring-king. Ayo di purma. Sabi ko pagtakas mo nagputi. Tugang gabi pa yun. Sulpo na, delikado na yan. Oo, gani man. Kuan na yung iya nga kuan. Ka? Gabura-bura ng sa dalawang na to. Hindi ka tayo kaluto, itlog to Gali? Tanok, itlog Aksyon Rex, no? Galuto na to sila? Oo, galuto. Tapos pwede ka ta kuan, pwede ka ta tanok ta kuan, tanok sa Di pwede ito mahuluman aton eh. Ate, pagwa mo to, medyo... Ayo di purma. Boiled egg ang guaya Aksyon Rex, no? Manubo. Oo, kap, nubo na to. Siling ni Kapitan Jofred bla. Niya nubo, di ang taal volcano Aksyon Rex compare to kanlaon taas o gani man. Okay. Taas yung bulkan ang kanlaon mo kontra sa taal volcano. Nubo to yung taal eh. Oo, muto nga do hindi gid masyado guro sila to. Butan anong plastada sina kay damo man to mga areas nga apektado gani. Koreko. Di ko magtaas pagid na ate kung magbugas siya, delikado. mas delikado pagid. Oh yes, Aksyon Rex. no? Muna nga po pangamuyo na tadi nga kita yan ito yung lokpa di sang bulkan Aksyon Rex. No? Importante da bulkan ni Nonoy manggubat. Muna delikado, no? Kaya wasa agad tanan. Ayo di purma. Wadyo Fred, mayang ukto ta si mo. Kaga Wadyo Fred sa panta. Ay, pwede. Ito si Cap Chad Perry. Nan. Okay. Amo na dang matag. Yes, Aksyon Rex, no? Si Cap Chad Perry. Chad Feria kag si Jofred sa panta. Ang kagawad sang barangay Robles. Yes, Ayo di purma. Nga mga maayo nga tao, no? Kag madinumdumon. Oh, correct. Aksyon Rex. Okay. Okay, ate, kamusta na ning investigation sa kay Kanlas ning kaso niyo? Ate, kay na napatawag sang press conference si Police Major Reynante Humuka ng Chief of Police Station number 4. Araman ng deputy kag sining investigador kag araman kay na si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang Public Information Officer sa PCP. Oti Aksyon Rex
mga more or less guro mga anom gigimanggali ka suspect atong involvado sa paglutang sa kay Kagawad Romeo Canlas Jr. sa barangay 2 Kanateruhan padumduman sa Sabado sa gabi dira sa barangay 26 sa compound mismo sa puloyan ni Kagawad Diliarna Aksyon Rex, no? Now according sa kay police Major umukan nga mga anom gid man ka persona alleged sa kay sa ka SUV nga puti after insidente nagpalagyo. Armado ini sang armas lutang 9mm kag 45 caliber pistol base ini sa na-recover nga basiyo kay dito 12 kabilog basiyo including na ang bala Aksyon Rex, no, sa crime scene. Kag more or less siguro may igo si Kagawad Romeo Canlas Jr. mga 8 tub siyam ang igo sinisang lutang sa sining nagkalailain nga parte sa sining lawas Aksyon Rex, no. Now gikonfirmar man sa aton ni Major Canlas sa press conference kaina nga ara gi mag-Aksyon Rex sa drug watch list, no, sa police station number 2 ining si Kagawad Romeo Canlas Jr. In fact natukhang na ni gani isang kapulisan sa station number 2 kag ara man actually ang ngalan ni Kagawad Canlas sa drug watch list sang Philippine Drug Enforcement Agency. Now kung nga ang ara sa na tabuan ka na tiruhan sa area sa barangay 26 bangon nga laylo ni sa Aksyon Rex bali temporaryo saylo ni sa lugar. Halin sa barangay to. Halin sa barangay to dira sa register na temporaryo sa barangay 26. Nagayo ko sa kay Kagawad Diliarna nga dara na may istar ko sa diri nga naibaluan ato sa press conference nga may pamahog na nigli sa kabuhi ni Kagawad Canlas. So kung ano naglaylo siya ka nag-transfer sa lugar dira sa barangay 26 dira sa nag-star mga almost lapit na 2 ka bulan ang iya sila dira nga pag-star pero tamo na blang siya ang ginapangita nagali kag siguro na ibaluan nga dira siya sang Sabado sang gabi nga nagainom-inom po sa mga barkada ya amo to nga wala man disipa sa barkada ya nga mo gito ang matabo siya nga ginlutang ini siya sang hindi pa makilala nga mga armado nga mga kalalakinhan nga possibility amo na basi kon aginan talili basi syndicated drug group o kon organized crime group ini ang naghimo sa krimen kag well plan according sa kay Major Humukan ang ini nga pag-execute pagpatay sa Sabado sa gabi sa kay Kagawad Romeo Canlas Jr. Yari si Police Major Reynanti Humukan sa portion sa press conference kina ngayagin patigayon. Based on sa kay Major Gabana, nasa watchlisted nila yung si Kagawad Canlas to include daw sa PDEA. Nasa watchlisted din ng PDEA natin. According sa kanila. Sabi nila, tagal-tagal na rin. It takes na more than years na rin. Kung posible pag-hero siya, sir, may angot sa drugs? Yun, na possibility, yun sa sinabi ni Sir Pico, yun yung mga lahat na angle natin, sir, generally, ginakonsider natin yan kasi wala pa tayong lead dun sa mga suspects. So, the motive is still undetermined. Naging aware tayo doon after the incident lang. Nandito na pala sa nag-temporarily stay doon sa barangay 26. Well, plano pagpatay siya, sir? Possible, sir, based on our investigation at saka doon sa movement sa mga suspects natin na talagang well planned na siya. In short, may mga possibility na nagkaroon na nag-conduct sila ng casing doon sa area kasi dire-diretso ang pasok nila eh. So alam nila ang entry and exit doon sa compound. Yung barangay Dilarna. Saan nyo na-mention sila, sir, din Berlin, sir? Na-identify na nila? Actually, sir, that name nga nagagawa, possible cover story lang na nila. Nga parang intro words nila para makapasok sila. Parang cover story yung ginagawa nila doon sa Berlin na yan. Nung nag-aigo kay Kagawad Canlas, napapit mo sir isang kabigilante or isang drug group? Sir, sa ngayon hindi pa kita maka-conclude kung mga vigilante sila but yun nga, series of incident dito nangyayari. May mga possibility kasi doon na dahil na pangalan niya nandun din sa list kasi usually ang mga organized crime group like doon sa syndicated illegal drugs activities, madalo na sir, may possibility na mayroong competition doon sa income. So may mga possibility ganun. Siyempre kung gusto nila masulo ang isang business, dapat walang competition para malaking income nila. Aksyon Rex, po sa palayagan ni Police Major Renanti Humukan ang Chief of Police sa Station number 4 nga among ikinang napatawag sa press conference ang nagklaro sa importante nga mga bagay nga gusto man may baluan sa katapos sa media Aksyon Rex. So for the meantime, ang Station number 4 anay anaguya sa sining kaso sa pag-establish ang identity sa mga suspect kag of course madama pag police din sa mga diri nga mga anggulo like halimbawa basi may angot ni personal, basi may kontrama ning si Kagawad Romeo Canlas.
all possible nga mga anggulo ang sa gihapon gina-entertainar sa ato sa kapusan magluwas sang droga aksyon, Rex. Ang manipula ka latest nga developer sa paglutang sa kagawad ka Romeo Canlas Jr. ang kagawad na number 1 dira sa barangay 2 nga natiruhan sa to Sabado sang gabi dira sa barangay 26. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Paulo nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric kadtuan tang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Probinsyal ni may kangtanan mga LGUs sa Negros Occidental ginapalertos ni Acting Governor Jeffrey Ferrer bangod sa Taal Volcano Eruptions. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa dakong pagsalig ni Acting Governor Jeffrey Ferrer nga hindi magalabot diri sa Negros Occidental ang epekto nga ginatuga sa ding volcanic eruption sa Taal dito sa bahin sa Batangas. Mayangos diri ginamando verbal ni Ferrer sa mga banwag syudad local government units diri sa probinsya nga mangin alerto, mangin mabinantayanon partikular sa bahin sang Moses Padilla, Lacalota, La Castellana, kag nagasalig si Ferrer nga bisan pang YA sa iya sa nga mando, alerto ang tarang nga mga LGUs pagod bayaran na sadtog tukod nga crisis management team. Pasalamat lang si Ferrer nga sa mga nagaluntad nga trahedya, YA na nagabilin sa nga dako nga epekto diri sa Negros Occidental. Yaring palayag ni Acting Governor Jeffrey Ferrer. Not more than capable. You know, this is act of nature. Hindi tayo ma-preempt kung ano in case na ano inakaporsado. But we experienced before. And then all of the LGUs na responsibility there, knowledgeable kung anong aksyon sa. With that, may hara ng crisis management team na gin-create mga anay. So, like for example, La Carlota, La Castellana, Taclaon, Moses Padilla, mayroong municipality. Ang kamay sa nga palayag ni Acting Governor Jeffrey Ferrer. Ang kasunyogikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Probinsyal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 6 na nga oras. Sige, matapos ang balita ni Aksyon Marlon, kadtuan ta ang area sang syudad sang Cadiz. Upod gi Aksyon Roger Gotib, mga kaaksyon, balita gikan sa out of town ta, standby Aksyon Percival Villamor. Unahon tanay ang balita ni Aksyon Roger Gotibo sa syudad sang Cadiz. Wanted nga persona nga may 17 na katuig nga nagapanago sa kasong murder na dakpan sang mga otoridad. Anong kaso yan eh? Murder? Pihogid na disgrasya. Daligid lang kay gina-check tanay kung di na nagpamtang ni nga akon nga kuan man. Daligid lang ha. Standby anay mga kaaksyon diri sa aton sini nga pagpangalagad. Kay hibaloon ta dugay-dugay ang report angot sa sining balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Yari na si Aksyon Roger Gotib sa balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Gindakop sa makatapos ang kapulisan sa siyudad sang Cadiz ang isa ka persona nga sa dayon nakapinding ini sa iya ang manawito de Risto nga mga 17 katuig na ini ang iya ginaparaguan. Gindakop mga launa imedya takla sang hapon kahapon sa bahin sang siyudad sang Silay sa Halondoniville, Barangay Lantad, siyudad sang Silay. Ining suspect nga ginkilala kay Rinaldo Rata E. Garcia alias Nini Amang Rata
39 anyos sa edad kag may kaso ginapanutupang ang murder. Residente ini sa Kasinta Bayabas, Barangay Daga, Syudad San Carlos. Sunod sa report, ini siya na maluan nga yara nagatrabaho dira sa may Syudad San Silay. Sa diin, gilayo naman nga padulungan sa mga katapos sa kapulisan aside sa warrant sa Pura Section sa direktiba nga ginatag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito. Gipadulungan nanday Police Executive Master Sergeant Malbert Biloso ang police assigned sa bahin sang warrant sa Pura Section. Kagilay naman nga gin-serve ang warrant of arrest sining persona. Ni siya karon ang yara naka-custody sa Candy City PNP Custodial Facility bangod nga wala sang piyansa ang iya sinikaso ginatubang nga murder. Ang warrant of arrest gin-issue sang RTC Brand 60 naging maglagdaan pa ini ang retirado na judge nga si Honorable Judge Renato D. Nunez. Nakapit sa naman September 26 tuig 2003 ang amo nga warrant of arrest. Parahin karon nga detinado sa bahin sang PNP Custodial Facility ning suspect. Report gikan sa Syudad San Carlos, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon, Roger Gutim report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gutim, balita gikan sa Syudad San Cadiz. Matapos ang balita ni Aksyon Roger Gutim, gantuan ta si Aksyon Arnolfo Salmorin. Balita gikan sa Syudad sang San Carlos, inimay kang tanan sa PDEA nagpatigayon sa bypass operation anom ka suspect ngara sa drug den gindakop sa San Juan, Barangay Tunga, San Carlos City sa ginpatigayon nga drug operation. Yari ang kaunda sang report ni Aksyon Arnolfo Salmorin. Aksyon Rex PDEA sa Negros Occidental San Carlos City Office kag Regional of Special Enforcement Unit team kaupod nag-ugyon sang PDEA ang PK naghimo o nagpatigayon sang bypass operation sa January 12, 2020 alas 1:35 sang hapon kag nag-dismantle sang drug den sa San Juan Tunga, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Ang mga suspetsado sa drug den kag naga-maintain sini amo si Mura M. Alira, 51 years old, kag mga kaupod sini nga si Roy Bindosa, 57 anyos, Elvira D. Igunya, 51 anyos, Andrew C. James Carpio, kag Lolita E. Abayata nga nagsikop sa mga operatiba. Ang suspetsado sa Cebu more or less 10 grams kag din bana nga ang sit value sini 68,000 pesos ang bili. Ang mga suspetsado nagatubang sang kaso na may violation sa Section 5, 6, 7, 11 tag 12 Article 2 Republic Act 9565 o sa Comprehensive Dangerous Drug Act 2002. Subong ginandam na nga ang kaso higasangat sa korte. Dito ka diri sa San Carlos City, Aksyon Arnolfo Salmorin nag-report. Una sa Balita, una sa Aksyon Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Arnolfo Salmorin. Balita gikan sa Syudad sang sa bahin sang Syudad sa San Carlos. Matapos ang balita ni Aksyon Arnolfo Salmorin, kadtuan tanay balita gikan sa Syudad sang La Carlota. Senior citizen Pinason matapos na kabunggo ang ginasakyan nga motorsiklo sa paderho sang simbahan sa among syudad. Yari ang balita ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Traffic accident ka natabo alas 8:30 sinila gidlamang aga, January 13, 2020 natabo ini sa Yongki Street, La Carlota City. Ang driver sining Kawasaki nga single nga motor nga color green ginkilala kay John Magbanwa alias Tibo, 51 anyos, may asawa, pumuloyo sang Yongki Street, La Carlota, Negros Occidental. Ini si John Aksyon Rex, buot ini siya tani nga magsakay sa iyang single nga motor nga ginali lang niya inigin paandar
kag napuga niya ang gasolinador sang iyang motor kay hydromatic ini. Hinali lang nagsurvey o kung nagdalagan ang motor kag nagdiretso ini sa pader sang simbahan sang Evangelical Church. Kag dito nag-ungot siya dito na kabunggo ang iyang ulo na tumuntunaan sang pagkasamad kag pagkapila sini sang iya ulo kag butkon. Kag gindali-dali man gilayon gindala sang local rescue unit sang Lacarlota rescue kag gindala sa Don Salvador District Hospital agod madapatan sang nagakaigo nga pagbulong. Karon ini si John nagapawayway sa Don Salvador District Hospital. Report live gikan diri sa siyudad sang Lacarlota para sa BBB program. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor gikan sa siyudad sang La Carlota. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:14 ng aton oras sa mga kaaksyon tadranay parang maruumpawan ta wala. Diri kita sa Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Santon Plaza Herbal Coffee Mix para sa mga kaaksyon tadra para makarelax ang paminsaron ta. Wala nagakurog-kurog ang lawas ta. Hindi acidic. Importante lang naka Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Ang bugos nga pamilya kag bugos nga barkada. Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Isa pagiding paragid sa mga kaaksyon taman no. Bata tigulang tambok maniwa. Santon Plaza Herbal Soap. Nagapakinis sang aton sininga kutis, nagapapugis pa, nagapaputi pa, nagakakasang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag nagapaputi sang ilok tanan. Santon Plaza Herbal Soap mga kaaksyon. Ang habon nga makapanami sang aton sininga kutis. Santon Plaza Herbal Soap kag Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Isa pagid ka produkto de Santon Plaza Herbal oil ang sa mga kaaksyon ta ang Santon Plaza Herbal Oil nagapalanakit kalawasan ta, sakit ang tuhod ta, athletes ka or naga-exercise ka, sakit ng balakang mo kag likod mo, banyusan ta lang sa Santon Plaza Herbal Oil, siguradong sigurado sa 30 minutos tubtob isa ka oras makaligad ng nabanyusan mo, dula na ina mga kaaksyon, no? Balik sa normal ang imo sining kondisyon sa lawas. That is why Santon mga produkto sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar kag mabakal man ina online. Kag pwede mapadeliver sa inyo sining pulian pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Pwede ka mo dira kapadala sa mensahe kag mag-order kamo mga kaaksyon. Santon Plaza Herbal Coffee Mix kag Santon Plaza Herbal Soap kag Santon Plaza Herbal Oil. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 16 ang aton oras, daligid lang ha. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Bayan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 21 nga oras lang alang nata sa tiempo diri sa aton sining pangalagan sa inyo sining palatuntunan. Masay goodbye na kita. Ang white na malabutan pa karunan tani sa Aksyon Report sa afternoon edition kag sa Aksyon Night Patrol upod gi Aksyon na Eric Magbanwa. Salamat gid mga ka-aksyon, standby na sa This Is My Life, sunod sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon